Aksyon Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong ng mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probinsya kag nasyon. Aksyon Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Aksyon Reports, second portion. Upod sa veterano kag respetado nga komentarista, Aksyon Fred Salanga. Karon nga adlaw, Lunes, oy pizza 7 na bulan sang Pebrero tuig 2022. Anano ang mga balita kag isyo nga aton daydayon karon nga adlaw. Bao banner headline gid sa Pamantalaan Nasyonal si Pastor Apollo Kibiloy ginbutang most wanted sa listahan sang Federal Bureau of Investigation sang Estados Unidos. Ano ini? Ano natabo? Kumilit may panumdum sa pagsugod sang National Campaign Period buwas nga adlaw Pebrero 8. Sa kaay presyo sang langis ba asod-asod sa sulod sang anom kasimana. Nagabagang, nagainit na ang isyuhanay personal sa politika. Ining mga balita kag isyo idulong sa aton sang D3 Bayo. Dako mabulig sang D3 Bayo sa nga si Pastor Apollo Kibiloy nga nagapakilala nga anak sang Dios, founder sa Kingdom of Jesus Christ nga sikta. Uy, number 1 siya sa listahan sang FBI dito sa Amerika, most wanted. Anong natabo? Di ba lang pastor ini siya? Kagina proclaim niyang iya kaugalingon nga tag-iya sang universe. Doon nakibot ako kahapon nga ini siya most wanted. Anano ang mga aligasyon sang FBI dito sa Amerika. Nga si Apollo Carion Kibiloy, founder sang simbahan ining Kingdom of Jesus Christ, suno sa report, din aligar nagpartisipar kag among utok sa nitawag labor trafficking scheme. Nagdala sa mga miyembro sa simbahan sa Estados Unidos nga ang mga bisa hindi maintindihan. Fraudulent ang buot silingon, maanomalia ang pagsulisit sa mga donasyon sa bugos nga charity nga donasyon. Ang masakit-sakit nga panumbungon kay Kibuloy amuni nga ginaligar ang mga babae nga gina-recruit niya nga mag-ubra sa iya personal na assistant o kon pastoral. Suno sa report, ining mga kababainan amo ang nagapreparar sa pagkaon niya, nagatinlo sa iya puluyan, nagamasahe sa iya kag nagapakighilawas kung gusto niya nga makighilawas ini mga babae ang panawag night duty. Porte, no?
hindi maintindihan ini nagahimo karon sa pila ka mga bagay nga nadiskubrihan nga amo ang mudos ini ni Kibuloy. Ako niya gabasa lang ko, kag ini mga aligasyon malang, kag iniya investigasyon, kag palayag sang FBI dito sa Amerika. Purte, no? Na makakilibot ini nga balita, nga isa ka pastor nagpakilala nga anak sa Diyos, suno sa aligasyon, dihamak nga mga kalabalamahan, dihamak kapag abuso sa mga kababainhan ang ginahimo niya. Inaya, suno sa FBI, hindi akon. Kay kon babasahan sa mga pamantalaan, banner headline ini siya, purte, nakibot ako, maka-ilintriga nga balita, daw hindi mapatihan nga ining isa kakilala nga pastor kilala sa bilog nga kalibutan nga si Apollo Kibiloy nga nagproklamar anak sang Dios karon most wanted sa listahan sang FBI didto sa Amerika. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:47. Balikan ta kamo pagkatapos ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalaan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyaring pila kang mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa imong balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para maging organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network kung may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatid sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dollar Kabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio.
ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya Kaya tumakami nga tinagaman apat evacuation pumansaka ang tubig. Actually, ko po Di ba medyo mataas na ang tubig, so ginaulat natin nga traffic para nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang isang big factor sa pagsaka at sining tubig sa subong. Ang Pilipinas sa mayas ang early warning system para mahibaluan ang lakat sa panahon. Gani, wala sa rason nga hindi kita makapreparara karon ni rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan. Kung nagapuyo sa lugar nga masabi ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sa pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa kasakong nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila. Philippine Standard Time, Lasay 53, Buwas, Pebrero 8, masugod na ang campaign period para sa mga kandidato nasyonal. Tisiling ni Comelec spokesman James Jimenez kahapon sa dalom sang Comelec Calendar of Activities. Ang official campaign period sa nasyonal masugod buwas tubtob Mayo 7. Anano ang ginadilian? Ang ginadilian amo ang pagkampanya sa Semana Santa, Huwebes kag Subuman, Biyernes Santo, Abril 14 kag 15. Ang campaign period para sa lokal nga posisyon, Marso 25, tubtob Mayo 7. Pamati, anano ang ginadilian? Ang paghatag donasyon, ining balang mga regalo, cash or in kind. Ginadilian tubtob sa adlaw sang eleksyon, Mayo 9. Sa dalawang Good day everyone! Ako balik. 04 sang Omnibus Election Code, Section 261, ang pila kaginadilian, amo pagid ang masunod. Hindi ka pwede magbuhi sang bilanggo. Halin Marso 10 tubtob, Hunyo 8. Siling ni Jimenez, hindi man pwede ang anuman nga rapol. Gaparapol ka mo? Oy, hindi pagsigiya, kay hindi pwede. Upod na ang online rapol. Kaya ginakabi gina sang Comelec nga bot buying. Paghatag ayuda, ginadilian man, ina kon badakpan. Ang mga pagsulundan sa Comelec daw kalabanan sini hindi gid masunod. O galing maakusar ka malang kung madakpan ka. Ini nga ginadumili, dugay na ni ginahimo sa nga pila naton ka mga politiko. Wala man sa nabilanggo nga kay wala man sa nanugid. Wala sa manugid kay nga kung nakabaton ka, manugid ka, base magsiling nga Comelec ang nagatag ka nagbaton, may penalidad. So, hipos lang. Kay ang pila naton ka mga utod daw Disyembre ang pamatyag nila sang eleksyon. Hatagay wala kagtuo. Amo niya gatapok ang kwarta. Ang pag-circular sang kwarta mayo man gani kay mabuhi man ang negosyo. Kung matagaan ka kwarta sa politiko, ti mangumpra ka man. O galing ginadilian lang sang Comelec. Sa nasiling ko na ginadilian kon madakpan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, Lasay 56. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga trabaho kasubong sa construction. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hibaluon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato
sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod, The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslanong nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga tarapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa ibang network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpamatit sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Radio Philippine Standard Time, las 7:01 na masunod nga isyo, idulong sa aton sang life si pinakabag-o nga vitamin C non-acidic kag doctors recommended nga vitamin C. Ang Life C ang ginimo gamit ang vegetarian capsule, gani madasig ini matunaw, hindi mahapdi sa tiyan, kag aton gilayon mabatyagan ang epekto sa paglikaw sa aton sa nanari-sari nga impeksyon, pareho sang ubo, sipon, trangkaso, tonsillitis, asma, kag madamo pa nga mga
Standard Time, La City 2, ikalit ko lang niyo kanugo, no? Ang pila ka nagwa bar exam bala, gin disqualify sang Korte Suprema. Naglapas sa gitawag nila Code of Honor bala. Siling ni Associate Justice Kagbar Chairperson Leonin, siling yati himo sa pila ka bagay ang mga nagkuha exam, iba nagdala pa sa mga mobile phone, pagkatapos nagbukas pa sang social media kuno sa tion sa pagpanyaga samtang ara sa site sang bar examination. Ang iban nagpositibo kuno sang COVID-19. Bao, ano natabo? Kanugo, no? Ti kuntani, kung nagkakwa ka mo bar, hulakton nyo na lang ang resulta. Pagwa sa resulta, ti attorney ka na, abogado ka na. Mga 219 gid ang wala makakuha bar kay nagpositibo sa COVID-19. Ti galing may tsansa pa man kamo. Ini ang bar examination 2020-21 ang masunod. Pwede na, at least may leksyon na kamo nga hindi gid magwa sang pasinawan kag hindi magdala sang mga bagay nga ginadili sang Korte Suprema. Kag ti pa testing kamo anay. Amak mo imo nga nagpositibo kamo ya sa COVID. Tapos dala pa kamo cellphone sulod ti kundi disgrasya gid. Imbes nga manog abogado ka na, hulaton mo naman ang masunod nga pasinawan. Pero okay lang siling sang Korte Suprema, tsansa ninyo sa masunod na. Kay kabalo na kamo sang pwede kag hindi pwede ginadilian sa pagsulod kung magkuha ka sang pasinawan sa pagkaabogado. Sa nakakwa exam ya, good luck sa inyo. Kabay pa nga pagwa sang resulta, abogado na kamo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 5. Balikan ta kamo pagkatapos ini. The Candidates Forum. The Candidates Forum. Hibaloon ang mga plataporma di gobyerno. Usisaon ang nahimuan kag inagihan sa mga politiko. Patpaton ang mga proyekto nga ila ginaplano. The Candidates Forum, programa sang Aksyon Radyo Bacolod kag Northwest In nga magahatag kay gayunan sa publiko nga mas makilalan sang husto ang mga kandidato sa 2022 national and local elections. The Candidates Forum. The Candidates Forum, hosted by Aksyon Boy Duran with guest panelists Aksyon Fred Salanga, Aksyon Rex Cantong, Aksyon Art Tayhupon, Aksyon Brian Morden, Aksyon Eric Magbanwa, kag Aksyon Marlon Genovea. Diri lang sa Aksyon Radyo Bacolod. The Candidates Forum. Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sang stress ang tuman niya pag-usas ng gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila kung mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o konliog. Time management. Maghimo sa imong time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo.
Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kakay sa ibang nga network na may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi mag-train ang imong brain, maghampang sa imo pet o kung magpamati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imo team leader o kung sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imo nga oras. Makasave ka sa plete, makasave ka sa pagkaon, makasave ka sa kwarta, kag makaupo no pa ang imo pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Kabato para sa Aksyon Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Ang elementary nga evacuation center na concern din baha man. Uy. Kaya tinagaman amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Hindi mo medyo mataas na ang tubig. So, ulat natin nga pasiwala nga ng traffic to or nag-transit dito sa sulod. Yes, Ario, immediate hiring ini. Kung pintor ka sa salakyan, latiro ka, driver ka, truck mechanic, apply na. Instant trabaho ini sa Robin Hood Commercial Siyudad sa Bacolod, dira sa Tandang Surang nga Kali, Barangay Tangob. Apply na. Dala ka sang imo bayodita, isa ka 2x2 nga picture, dalon mo para makasulod ka trabaho. Pwede ka mo katawag sa telepono 444-1533. Apply na sa trabaho. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City J, standby na sa aton Aksyon Balita Morning Edition. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Kabato. Mga kaaksyon sa diin ka man sa Pinas, labuton ka sa ngamon balita kag serbisyo. Sama-sama tayo Pilipino. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Life Extension.